grabe ang splash ng tubig. So hindi mo na kailangan magtusbaho, tindog ka lang di, basa ka na. Karon nga kalabanan sa mga resorts kag leisure parks ang temporaryo anay nga ginsira bangod sa pagsaka na namaliwat sang kaso sa COVID-19. Amon kamo anay dalon sa isa ka virtual tour. Ang ini nga video kuha sa first week sa March sang hindi pa mabudlay ang pagtabok sa Negros Oriental kag Occidental sa aton nga virtual tour sa buong aga. Amon kamo dalon sa Bayawan City sa Negros Oriental. Gikan sa Kabangkalan City, mga isa ka oras ang pamabinay, Negros Oriental. Nagasunod sa Mabinay ang Bayawan City nga mga 30 to 45 minutes kapag biyahe. Sa higad sang highway may makita ka lang nga amo sini nga signage, Niludhan Waterfalls. Isa ini ka popular nga tourist destination sa Bayawan. Sunod sa nagabantay, temporaryo man ini nga ginsirado sang pag-umpisa sang pandemic sa nagligad nga tuig, pero abat-abat na nga ginbuksan sa publiko. Marso ba to? Pagka Abril, isa lang bulan, Marso ang amuan sa point. Pagka Mayo 1, Abril na kami. Bukas na yan. Wala naman sa kwan. Wala man pa city buang ang Bayawan. Basta taga Bayawan lang. Oo. Hindi naman sulan sa iba, no? Sulod din, Negros Oriental. Kaya itong pagsugod sa Negros Oriental, pagsugod sa kwan, ang mga chikul sa mga sa mga boundaries. Magpana. Pero ang Negros Oriental, mo lang ginanga, sige, sulod din, tiyok lang. Antes pagid sa pandemic, mga turista gikan sa nagkaninain nga mga probinsya nagapadulong diri, pati mga nagkadainlain nga mga nationality sang mga turista. Ang mga turista sige magkakato dem. Itong wala pa itong pandemic lang nga magsugod ang kwan, ng COVID. Oo. Cebu, Iloilo, kwan yung taga Manila, mga insect gani abot mga sa Kaya ito ba di? Oo, mga kwan. Dapo kay mga Amerikano ka pante. Kilala na kita sikat din siya, no? Sikat na gini siya kay na Facebook man latap na bala sa mga Facebook, social media. Daw na maguhan man ta sa Alagyan pa Waterfalls ba? Tapa niya ho. To hindi pareho sa struggle namon sa iba ng mga ginakatuan namon. Welcome to my vlog! May bato-bato nga parte sang Alagyan pero manageable. Gikan sa ibabaw, may patilaw na sang katahom sang waterfalls. Kadamaan sa mga nakatuan namon nga waterfalls, kabudlay sa Kalagyan, kakapoy sa lakto, no? Kaya ini ang Niludhan, tigad highway, tapos na plastar siya sa maayo nga may hagdanan. So kung may upod ka nga medyo may edad na, hindi siya mabudayan sa pagkanto dire kay may steps siya, tapos na lang siya katuan. Sa pilalang kaminutos nga panaog sa mga steps, ini ang magasugata sa imong hitsura sang Niludhan Waterfalls. Mataas ang ginuhulugan sa tubig, kag tatlo tanan ka mga waterfalls. Sa idalom, may mga gintangkas-tangkas nga mga bato kag imbalance nga himo sa mga nagapadulong mandiri. Dugang nga atraksyon sa lugar. Pag-abot namon sa lugar, wala gani may nagapaligo kay ang tanan. Masako sa picture taking.
kung trip mo yung maligo dere, gina-advise nila nga dili ka lang sa higad-higad ka side, dili ka lang mapakato dito sa lapit sa ginahulugan sa tubig kay tuman kuno ka dalom tungod sa impact sang hulog sa tubig, so hindi siya advisable nga mapalapit dito. So kung gusto mo magpupulubugnaw, magpulubaligo, dili lang sa higad-higad ang side. Makalilingaw lang tawon ang mga kurit sa mga bato, pati na ang paghulog sa tubig sa idalom. Napalibutan pa ini sa mga tanom. Bisan mga 50 meters away ko sa ginagdagdagan sa tubig, basa-basa sa gyapon ako ni tsura kay tungod nakakusog sang impact, grabe ang splash ng tubig. So hindi mo na kailangan tusbaw, tindog ka lang di, basa ka na. Kung uyag mo magkaon kung mag-snacks nga amo sini ang imong nga view, may open cottages sila. Kung trip mo mag-overnight, pwede sa gihapon. May mga kwarto nga pwede marentahan. May utility nga nag-maintain sa lugar. Tagasunod sa basura sa mga nagabisita. Ginasunod gina basura sa mga tao? Buwan ako. Ha? Kami transfer. Pero ginasunod gina nung? Oo. Ginabas may magbili basura, ginakuha dason. Oo. Kamong ga-maintain? Ako. Utility dire. Kung damo tao basura. Pero dapat ara kagabantay para ma ko. Yan naman ang ba? gina? Ya pulot ko diretso mga kuan sa mga balot sa dulce. Wala na ginapalabotid to. Sa babaw pa lang ginakuha na nga daan. Ang view, ang dapyas ang hangin, ang kabugnaw kag matilo nga palibot, bulong sa stress. Kabay pa nga ang paglantaw sa sining episode, ang nakabulig man bulong sa inyong stress, kag pagkauhaw sa bakasyon. Sa mga episodes sa Tripping News, please follow our Facebook page and YouTube channel, Cast Negos. Lulubot ka sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo, magkini ang Tripping News!